Sa number 8, may 7 ka mga nagapapili alkalde sa probinsya kag 8 naman sa nagapapili vice alkalde ang wala sang pangontra sa 2025 elections. Ini ang base sa reports ng Commission on Elections na ginrelease ng Miyerkules. Si Cadiz City Mayor Salvador Escalante kag hinablos nga si John Vincent Escalante na nagapapili Vice Mayor ang post. Suno kay Escalante ining nauna nga tion nga wala siya sang pangontra. Ginapasalamatan niya nga daw kasubong ginakilala sang kuntani mga potential candidates ang iya nga pagpangabudlay bilang alkalde. Gani wala na lang sila nagpapili sa eleksyon. Si Mayor John Paul Alvarez kag iya anak nga si John Paulo Alvarez nga nagapapili bilang vice alkalde ang unopposed man. Sanday Mayor Renato Gustilo, Christopher Carmona sang San Carlos City kag anay Mayor Richard Hoco na nagapapili man alkalde upod kay Maria Luisa de la Cruz bilang Vice Mayor sa Toboso ang unopposed. Yari ang listahan sa mga unopposed mayor kag Vice Mayor.